Nagresulta sa Lapnagon nga power interruption ang paglaslas sang bagyo Tino sa syudad nga nakaapekto sa madamo nga mga konsumidor. Kahapon, sa Divisong Bombo Radio kay Angel Tanang spokesperson sang More Electric and Power Corporation kon More Power, iyagin pahayag nga parayon ang ginahimo nga pagkayo kag pag-restore sa mga linya sang kuryente sa mga lugar nga naapektuhan sang blackout. Suno kay Tan ang ginalantaw nga marason sang pagkadula sang kuryente amo nagkalatumba nga mga poste kag mga kahoy nga nag-igo sa mga linya sang kuryente bangod sa mabaskog nga hangin. Pahayag pa ni Tan, yara pa sa 1.78% sa mga konsumidor sa syudad ang wala sa gihapon na nabalikan sang supply sang kuryente. Ginako man sini nga may kabudlayan ang pag-restore sang supply bangod pa rin pa nga hindi manami ang kondisyon sang panahon ilabi na nga tuman man ang pagmadlos sang hangin. Ginapasiguro naman sang More Power nga paday ng assessment sa sitwasyon kag handa ang team nga magpadagan sang restoration works kung mag-ayo na ang kondisyon sang tiempo. Nagpasalamat man ang kompanya sa paghangop sang publiko samtang ginahimo ang kinahanglanon nga mga tikang para sa safety sa ilang mga personnel kag sang pumuluyo. Ongoing na ang mga ubra naton nga pagkaayos ng sini mga gin-report sang aton nga mga consumers diri sa Iloilo City nga kabahin diri ang mga poste nga nagkalatumba, may mga linya kita nga nagka-problema man because of this nangin epekto sang Tino diri sa bahin sang Iloilo City. So ang kalabanan diri actually Sir John based sa mga reports sa area sang law iban diri is ging pang transfer ta gin-isolate ta para nga makatibawas kag mas may tani ang mga konsumidor naton. Right now, yara 1.78% sa aton mga total consumers ang until now is wala sang kuryente. Nabariyan si Miss Angel Pichiliar Tan, spokesperson sang More Power.